65 kamiyembro ang Communist Terrorist Group ang na-neutralize ang 3rd Infantry Division sa Western kag Central Visayas sa subong nga unang quarter sang 2024. Sa 65 kamiyembro ang CTG, 34 diri ang gikan sa Negros Island kag 31 naman ang gikan sa Panay Island. 26 ila ang napatay sa engkwentro, 27 ang nagsungka kag duha ang naaresto o na-captured. Sunod naman kay 3rd Infantry Division Commander Major General Marion Sison nga mas ginapasangkad pa sang militar ang ilang mission agud madismantle ang nagaisahanon na lang nga guerrilla front sa isla sang Panay nga amo ang Central Front. Ginapanindugan naman sang 3rd Infantry Division nga target nila nga antes matapos ang tuig 2024 madeklarar ang Panay Island bilang state of stable internal peace and security. Samtang nagapanawagan naman si Sison sa mga nabilin nga mga miyembro sang terorista nga grupo nga pilion ang tadlo nga dalan para sa ila kabuhi paagi sa pag-avail sang reintegration program sang gobyerno. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.